Wala sa liwan kundi ang viral nga siklista sa syudad kag probinsya sa Iloilo, si Sir John Kenneth Flores, also known as Hapon, para sa iya mga suod nga abyan. Siguro nakitaan nyo na ni siya sa higad sandalan nga nagasikad. Nakitaan na ninyo ang iya mga litrato sa nagkalain-lain nga social media pages. Subong nga aga istoryanta ang iya nga kabuhi. Ano ang natabo nga amo ni ang iya nga sitwasyon? Kag paano nga sa piyak sa iya nga sitwasyon, grabe gid siya yang yapon pa si Karon radyo man Mia. Daw matuon gid niya bike ang mga hindi ka balo magbike mo. Kung wala ka bike, tumabakal ka gid yung bike kag magupod sa iya sikad. Upod ta subong nga aga si Sir Kenneth Flores. Sir, mayong aga live ikaw sa RMN Sunday Special. Upod mo si Maggie kag si Mia, mayong aga. Pamilya kag mamagi, may nga. Oo, Sir John Kenneth, salamat gid sa tiyempo ginhatag mo diri sa amon sa RMN Iloilo. Kamusta ikaw? Kahapon radyo man Mia nagpamangkot pa ko sa iya nga available ka kay basi balakon may sikad ka kay ti ang Saturday and Sunday usually di ba Sir John Kenneth do amo gid ang tiyempo nga nagasikad ang mga siklista kay ti wala trabaho eh. Yes, ma'am. So, Oo. schedule isang long ride ni. Sir, pwede mo mapalapit-lapit sa mouthpiece ang imong phone ang parang medyo tunog ang aton nga audio, and kung may monitor ikaw medyo painay na yon ta lang parang hindi mag-feedback. Anyway, sir, okay lang tawagon ka namon nga hapon ang imo ayo. Okay, ma'am. Okay, Oo. ma'am. Yes, Sir Hapon, ang imo nga litrato sa damlag lang, I know nga nag-join ka na sa nagkalain-lain nga mga biking activities and sa mga race because syempre kami ni Radyo Man Mia bike man kami and kaagi tagani ikaw sugata sa dalan. But ang imo nga litrato nag-viral gid sang nag-join ikaw dito sa Kalinog, naglaptang imo mga litrato nga ang nagasikad ka. So, ang pamangkot sa tanan, grabe, ang amo ni ang iyang sitwasyon, pero grabe pa siya pasikaron gihapon. Can you tell us what happened before nga nag-amo ng imong sitwasyon, wala ka sang duha ka kamot? Yes, ma'am. Asang natabo na isang 2000, year 2000, sang high school ako, na electricity, na kurinti sa amon eskwelahan. Amo na amputated ko. Oo, year 2000 gid. So, na kuryente, when you say na kuryente, what happened? Anong sitwasyon sa the time? Eskwelahan? Sa diin ang inyong eskwelahan gani? Sa Uton, National High School. Oo, Uton National High School. Taga Uton gid ikaw, sir, no? Yes, ma'am. Din ka mo sa Uton? Dream lang sa Banwa, sa Okay. Ordaneta. Okay, sa town proper man lang. Sir, what happened? Na magsiling ka na kuryente? Anong natabuhaw sa eskwelahan ninyong na kuryente ikaw? Laman na, ko mala na, naninlo kami tumo sang grandstand, nasa lapay ko malang. So, activity ko lang na, nasa lapay. Nasa lapay ang? Live wire. Ay, Sang okay. ginito. Yes, yes. Oo, na anong year level na sir? Fourth year mo? Ay, fourth year ka na. Fourth year ka that time. If you don't mind, sir, Hapon, okay lang? Balanta ko pila edad mo? Pila edad mo subong? 36. 36. As young as 36. Sir, Hapon, sang natabo nga natandog mo, naninlo, man lang kamo, wala man kamo malain nga intensyon, naninlo, gani ka mo lang, tapos nasa lapay mo ang live wire. What happened? Kinanglan, gid nga i-amputate ang imong duha ka kamot. Na, because ma'am, na third degree burn gid siya. Ang tulaan na sunog gid siya. Ay, So, okay. toxic gid. So kinanglan na iot doon or else malapta sa imo nga iban nga body parts do amo na. Yes, ma'am, yes. So, Oo. But you know what? Sa sitwasyon bala nga na kuryente, usually ti damo man kami reports nga nabaton about sa na kuryente, di bala Radyo Man Mia, ang kalabanan sa ila bala sir wala ang survive. So do you consider yourself nga grabe ang swerte mo that time nga imbis nga iban no offense lang nga ginabawian sa kabuhi imo ya, at least bisan paano di ba ginutod lang ang kamot but you are happy and you are alive, di ba? yes, ma'am. Palangga lang gid siguro ni Lord. Then so what happened next after nga kumbaga ti kay grabe gid ang pagkasunog sang imo nga kamot, nag-decide sila nga ti i-amputate. Ano ang reaksyon man sang imo family kay sa imo man at first? Siyempre, budlay man pag masakit eh. Sa wala man nimo, kinana ni accept gid nga.
accept na lang nila. O, sa ikaw, ya. Yun lang. Sa, at an early age, kung fourth year ka, that time, siguro mga 16 years old, ikaw, Yes. anong sa mind mo una, pagsiling sa imo nga, wala ta mahimo, para hindi paglapta ang iban nga, you know, di maayo nga, kumbaga daw hilo sa imong lawas, kinanglan ut doon, anong imo reaction at first? Siyempre, ma'am, na ano, man, nakulbaan man, kag na-depress man, kaya amo na nga sitwasyon. So, okay man, Oo. at least na-survive. Thank you, Lord. Oo. Paano mo na survive? Do you consider ang imong family nga do ka strong gid sang support para nga buligan ikaw nga kumbaga bisa na depressed ka pero nakabangon ikaw sa hapon? Yes, ma'am. Pasalamat dito sa mga akon nga mga nakilala nga mga barkada na batom dito nila sa akong pamilya kag sa mga suporta nila. Mabinas lang dito sa mabinas lang dito sa mga barkada. Alright. Sir, kay isang time nga to hambay ni Rajuman Magi, mga 16 years old ikaw kay ti graduating ikaw sa high school. Ti after sir, syempre ma-college kita. Pero sir, sa pagka-amputate sang imo nga duha ka kamot, may mga handom man bala ikaw, may mga dreams ikaw nga na-shatter nga naguba because sa pagka-amputate sang kamot mo. Damo, ma'am, damo. Plano ko kita ni maka-media kag makapangasawa gwapa ti. Pwede gyapon Single si Sir Subong? Ma'am. Single ka Single sir? ikaw, Subong? Yes. Oh, tupad ko di single. Ay, hindi nga single. Sir, hapon, ano ang kwan? For example, sang una, anong handom mo? Anong gusto mo gid nga mangin after nga makatapos ikaw eskwela? Ano ko tani ma-cream gito, ma-criminology. Gusto mo mangin police? Yes, tani lang. Mm-mm. Sang una pa tani lang. Oo. Then, after sina, sang high school, na amputate ikaw, nag-proceed ikaw college. Yes, ma'am, na gano'n lang ko na programming. Computer programming. Oo. Oo. Diin ikaw ng eskwela, sir? Sa AXI. Okay. Meaning to say, nga bisan na mo na natabo sa imo, wala ka na give up, nga mag-eskwela gihapon sa piyak sang imo nga sitwasyon. Yes, ma'am. So, Oo. ano lang, daw para makaano lang. So, nag-eskwela ikaw, computer programming, wala mo natuman ang imong handom nga mangin police, pero at least, nang-eskwela, ikaw ya, ang iban daw, di na nila mabaton, gani ang sitwasyon, radyo man niya, ka, dalman sila, pero imo ya, nag-eskwela ikaw, and nakagraduate ikaw, computer programming, nag-work ikaw subong, sir, hapon? Wala, ma'am. Oo. Wala. Sa balay lang yun. Okay. Pila ka mo mag-utod? Duwa. Ikaw ang... Agot. Agot, okay. Agot, gali ikaw ni mother. Buti nga, ko man kagabi, siya nang nagsabat sang telephone call, radyo man miya. Sir, hapon, kadto kita sa biking because ang imo nga litrato, dra kagid nakilala sang tanan. Yes. Oo. San ikaw yung nagtuon nga mag-bike? Before pa na-amputate ikaw or after na? After na, ma'am. Sang sinilang Wow. 2015. 15 years after pa ya. So, sir, hapon, 2015 ka nag-start, meaning amputated ka na. Paano na? Paano ka nag-practice sabi mag-bike? Kasi syempre kinanglan, uyatan, magiging handlebar eh. Yes, so, una-una, wala pa niya ako na mo. Wala pa niya ako improvise. Yakadagdag lang anay sa kanan. Then, sino nagtudlo sa imo mag-bike? Ako lang, ma'am. Ako na yun. Porsiga na. Porsigido mo. Oo. Ako ginaira dyan, Mia. Ano basta porsigido, matunaan mo Kaya gina yan. gid. Oo. After, as 2015, pero may bike makamuli nga daan sa balay ninyo? Wala pa. Oo. Kay sino bike ang ginapraktisan mo? Why yung timing man yung naging bakal lang ako that time na, ma'am. Amo na nag-practice ko. Ba't ako siya ganun? Nag-gano lang ko doon, nag-practice lang ko. Nakabalo lang ko doon yun. Oo. Okay. And mga how long ang imong practice before ka fully, kumbaga, balanse na kabalo ka ng gidya? Dasig lang mga 2 weeks. 2 weeks. 2 weeks. Oo, nakabalo ka na dayon. Ayan na nga. Without kamot ha, Oo. nakabalo ka. Yes. Paano na Oo. siya, sir? Hindi na siya... Paano balanse? Oo. Tapos, ang mag-hold sa Oo. brake.
Oo. Paano sir hapon ang pag-practice nimo knowing nga ti wala ka duwa ka kamot, mag-brake, magbalanse sang handlebar sa pag-start pa lang way back 2015. Ginbutangan ka na nila nga daan sang the one that you're using right now. Si mo Wala pa, handlebar? ma'am. Wala pa. Ang pag-practice ko. At hasta nga suggest ang migo ko nga butangan namon. Para apos na gid nga mga gano. Ay, okay. Anong kadugay ikaw sir nag-adjust sa bulig sa imo nga kamot subong? Ma'am? Ano kadugay ikaw nag-adjust? Paano mo siya na kumbaga na balanse or ano ginapakibagayan man bala no ang ara sa imo kamot subong? Dugay man ma'am mga sa bike. Dugay man mga 1 month na guro ko nabalag kita na. Oo, 1 month ka balance kag tiga santo dapat ang lawas mo sa bike mo Yes, radyon oo. Mia eh. 'Di ba sir hapon may amo na dapat. Sir Oo. hapon 2015, 2000 ikaw na amputate. 2015 ikaw nag-learn mag-bike. Sa height na siya, I know 2015 may ara na sa bike festival eh. Anong nag-motivate sa imo to start biking, magtuon mag-bike? Nagmotivate sa akon ma'am. Ang ano lang gid guro ang akig lang gid kagang sugo ni nanay ko. Ano po ito silikon sir para makapalayo ikaw makadali sa balay ninyo? Ano name sa imo mother? I-kuha natin i-recognize Okay, natin mother and father mo. Ang mother name ko Melinda Flores. Ang father ko Joselito Flores. Can you say that again ang ngalan ni mother mo, sir? Melinda. Melinda Flores. Okay, kag si Sir Joselito parehong ngalan sa aton nga Sir Hapon na. Anyway, Sir Hapon, 2015 nag-start ikaw biking and paano mo naman nalampuwasan ang mga challenges sa dalasang imo nga sitwasyon when you go out magbike sigurado gid nga ginatulok gid ka sang tanan-tanan because of your Yes, situation. Paano mo na siya na-overcome? Sakto na ma'am. Wala nang, basta lang salig lang. Don't mind lang sa gatulog kag suya. Para makadiretso ko gid. Okay, budlagin man una mag-umpisa pero sige lang, padayon lang ta. Oo. Ano ang mga benepisyo nga nadulot sa imo sang pagbisikleta from 2015 up to now 2021? Amo na gani ma'am sa una gid nakapalagyo gid ko sa akig sa akon hindi. Sugo. Dapat amo na eh. Do nga akon nga paminsaro medyo di ko mag-dinner ka sa balay, medyo damo ka mapaminsar nga mga siya ano lang. Tungod sa biking, medyo nakaano na. Makano natin paminsaron, medyo tawhay na. Oo. Layo na sa depresyon na. Makarelate ako dira sir because you know ang kalibutan kada isa sa aton may problema eh. If you are going to stay lang sa imo tagsa ka panimalay, then kisabala dugo overthink ka do feeling mo dalukdo mo kalibutan pero Yes, actually tanan kita may problema man eh. Paano ang depende na sa aton kung paano ta na i-deal. But kung magbike ka, di bala daw feeling mo daw kamag-an sa feeling mo wala man nasulbar ang imo problema but you feel lighter. Di bala sir hapon? Yes ma'am, sakto na ma'am. That's correct. Oo. Ano naman ang when it comes naman niya sa kwan, kumbaga ang imo nga pagpakig-abyan sa mga tawo, mas nag-improve ang pag-socialize mo sa tao when sa nag-bike ka na compared before, Sir Hapon? Yes ma'am, tamaan gid nga gano nag-develop gid. Tamaan gid kay damo na ta nga nakilala nga mga bikers, iban mga professional. Ang iban mga nami gid nami magbike. Oo. Sir Kenneth, sa mga nagkakatabo sa aton, I don't know kung kapati man ikaw nga may mga unfortunate things man nga nagkakatabo sa kabuhi naton, just like bisa imo no nadulaan ikaw sang duha ka kamot, pero may mga butang man nga mga blessings in disguise sa pihak sang pagkadula sang imo nga mga kamot, Sir Kenneth. Ano ang nag-gain nimo? Ano ang blessings nga nabaton mo? Kumbaga sa kabaylo sang pagkadula sang kamot mo nga na. Ang blessing sa pagkadula. Siguro mo lang na ma'am. Nagdamo na lang gid akon nga Nga akon nga mga biyan kag kabalo lang gid ko guro nga nagpasinsoso nang gid ko tama. Thanks. Salamat gid
Oo. Okay. Let's talk about joining bike race. Kay ti magsiling ka nga race. Grabe na day competitive ginaya katama. Tapos ang mga Yes. kontra mo da kompleto ya ang parts ng lawas. Saan ka nag-start join sa mga bike race? Sang first race ko, Mina Pututan. Ano nga tuig, sir? 2020. 2020, last year. Yes, last Oo. year. Then, how was the experience first time? Good luck. Mm. Good luck. Finisher, no? Bisan wala nagdaog finisher. Yes. Pa ko sa Pututan, naka-6 ako. Ay, wow! Naka 6th place ikaw. Yes, endurance race. Okay, endurance race. Grabe. So, kung magsiling ka nga endurance race, syempre, anong preparasyon mo dira? Wala lang, kaisog lang. Kagkwani, no? Ride every week? Amo na? Yes. Kay Sir Kenneth bala, the way siya converse sa aton, though he's just enjoying his life, nga sa Oo. pihak sang mga mahambal naton kakulangan, but kumbaga there is acceptance na, and Oo. he's just kumbaga ginabutang niya lang ang self niya sa situation. It's just enjoy the flow, daw muna, enjoy life. Sir ma'am. Kenneth. Sakto, gina padayon lang ina, Sir Kenneth. Dapat good vibes lang kita permi. Aside sa putotan, ano next na ginpartisiparan mo? Ining Next. nag-viral ikaw, nga litrato, is sa Kalinog last time, di ba la, sir? Yes, ma'am, sa Kalino, Ginang Bayrad. Naka-race man ko sa Santa Barbara, pag sa Kinyon. Tour de Quinion. Oo. Okay, let's talk about sang Kalinog. Last time lang. Sa Kalinog, nagdaog ka dari, sir? Wala, ma'am. Okay. Finisher lang. Finisher lang, gid. Oo. 15. Oo. So, how's the experience sa Kalinog? Nami man, sakit-sakit. Din ka mo to nga ruta? Din ka mo nga area nagkadto? Sa 110. Ay, wow! Taas. Yes, ma'am, sakit-sakit. Then, nag-viral ni, may isa ka lalaki nga nagapapiswit sa imo sang tubig. Kilala mo man to siya, sir? Hindi ka ni ma'am. Sila taga suoko na to, Team Agoy-Agoy. Okay, so, for example, when you join the race, ang nakatabo dara, for example, is sige-sige-sikad, then, ang mga biker, sige-sikad, sige lang na pudyot sa tubig sa ilang battle cage. Then, Yes. kung sige-sikad, may gaduhol sa imo sa tubig, kwaon mo. But, for example, sa imo nga sitwasyon, you cannot do that. Budlay, ti paano na siya? Kay wala ka, ay amputated ka. Yes. Nga ka lang. May nagaduhol sa imo. Hindi. Pwede, ako may bladder ako. Okay. So, amo na siya kay parang nga hindi ka na mabudlayan. Yes, ma'am. Oo. So, ang imo nga bike is nakitaan ko sa imo nga handlebar, do may extend pa babaw, ga-connect sa imo nga kamot. Paano na siya, sir? Anong tawag sina? Ni sa ma'am, nang tawag ko ni siya ng special tools from Japan. Wow, gin-order mo gina siya, ya? Okay. So, paano ka na magpreno? Ga-connect, ikaw mo na dang, or wala ka lang ga-preno ang bike mo? Gapi naman, ma'am. Ay, Pino ni siya. Okay. Do ka, Paano na siya kakwan lang mag-work, gid, no? sir? Oo. Ang Oo. sa preno ya. Paano mag-work? Wala ko lang, ma'am, ginasugid. Basidla may makuha sa bike ko, kabalo sa mag-Pino. Masyado daw budlayan, gidguro sila magkawat sila sa bike mo. Okay, kanami lang gidra man Mia, no? Kay, balaan mo, Sir Kenneth, ang bike community diri sa aton, hindi naman na malipod sa imo because you're very active sa biking. Nakitaan mo man na kung ano kadamo na ang luyag magbike, kag ano kadamo nang nagabike subong sa mga dalalnon. So, this is one inspiring story nga Yes. para sa mga luyag pagid magbike, mga gusto tani magbike pero hindi gyapon kabalo bala magsikat-sikad. Anong mapanugyan mo sa ila sa mga gusto magbike pero hindi kabalo magbalanse, nadlok mag-start tuon bike, Pag nahadlok mapilasan. nadlok mapilasa, nadlok Magkakitan. magasgasan. Oo. Sa gusto lang mag-bike, padayon lang. Kag sa gatuon, hindi ka mo makulbaan, magtumba. Ay, once nga magtumba ka mo, dira pagid na ka mo makabalo kag magsagad. Mm. Basta padayon lang.
Oo. Okay. So, ano ang natun-an mo sa kabuhi with all your experiences sa tanan nga natabo sa imo kag subong you're very active sa kumbaga nakit-an mo ang lugar kundi ikaw mangin malipayon like sa biking, anong mapanugyan mo kag anong na-learn mo nga ma-share pwede nimo ma-share sa aton mga tagpalamati subong? Yes. Basta pangitaan nyo lang kung din ka mo mag-enjoy. Basta mayo lang. Pag hindi ka mo magproblema sa ang buwas, kaya ang buwas may iyan na yung problema siya nakabalo magsulbar sa nga problema. Ang wala naman. Basta, Oo. basta enjoy life. Enjoy life. Take no Correct. thought for tomorrow. Oo. Because tomorrow will take care of itself. Oo. Sir, hapon, ang imo mensahe abi sa mga tanan nga nag-assist sa imo during the time nga nag-bike ikaw. I know nga Yes, tinakuman bulig sa mga upod mo kung mag-ride ka mo. Sige ma'am, salamat gid. Salamat gid sa opportunity nga. Salamat sa mga gabasya sa akon. Oo. Share, gaplakpak. Tanay magbasya ka mo sa akong sunod. May dala na ka mo habon kag tawel. Itamaan din ko ka basta mo. Oo. Tungod sa kadamo. Salamat sa gatupod dito ako. Oo. Sir, hapon, mensahe mo naman sa kaangay nimo nga may mga disability, may mga tao kisa nga daw tungod sa ila sitwasyon do mag-give up na sa kabuhi. Ang imo mensahe sa ila? Mensahe ko lang sa parehas kung nga may disability. Padayon lang kamo sa kabuhi. Hindi ka mo madulaan sa pag-asa. Panguna sa tanan, pangamuyo, gid. Pangitaan nyo kung anong gapalipay sinyo, lingawan nyo inyo kogulingon, gid. Hindi ka mo ma-stress. Enjoy! Pangabuhi. Yes, correct, kid. Kadamo sa problema sa kabuhi ang nagamatter lang is kung anong attitude naton sa pag-atubang di ba la? Yes. Kay bali nila gani kun wala na problema, kag kung gusto maglikaw sa problema, maglikaw sa kabudlayan, na pwede kay ang pauway nga dayon para lang na iya sa mga patay. Kung mintras nagakabuhi ka, may ara ginaya sa mga pagpanghangkat nga matubang naton. Sir hapon, ang imo naman nga mensahe sa imo ginikanan nga wala gid pabaya sa imo and very supportive kung ano man ang imo ginaubra subong. Kay Ma'am Melinda and Sir Joselito Flores. Kay sa nanay ko, kay Melinda, tani, ang maambal ko lang siya, tani yung tatanya na, akig sa akong rin. Agot ka, Abi. Mo ginaiya. Pati ka na. Salamat nga dawa. Mhm. Salamat. Kaya na ko nang ambal, salamat. Oo. Ara na si mother mo, nakato kami last time eh. Pwede, kung pwede? Tupad mo da siya subong? Why nagsimba siya, ma'am? Nagsimba sila. Okay. Oo. Okay, ang imo mensahe sa kaangay nimo nga mga siklista kung may luyag ikaw pasalamatan, shout out sa mga bike group mo dira Sir hapon. Sige, ma'am. Shout out again sa B-Bikers ang uton. Kay Ma'am Muna, kay Ma'am Lisa, kay Sir Neil sa Neil Antiquera Bike Shop, sa Pindoctors, kay Don Madayag nga gabayad permit ang hapon nga registration, kay Eric Rulio, kay Felix, kay Ninyo Biso, sa tanan-tananda nga wala akong nalawag. Salamat. Mm. Okay. Sige, Sir hapon, kabay pa nga magsugatay kita sa dalan sa pagsikad-sikad bugnuhon ka ginamo ni Radyoman Mia. Anyway, salamat gid sa tiyempo nga ginhatag mo diri sa amon sa RMN. Happy Sunday sa imo, sir. Sige, ma'am. Appreciate. Happy Sunday. Thank you. There you have it, mga kasama. Radyoman Mia, si Sir John Kenneth Flores, aka Hapon.